Barangay Kabog kagabi lamang. Mga hanay isang negosyante nagpabutsyag kabalaka angot sa sunod-sunod nga pinatsyanay sa Bacolod. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte wala nagapasugot sang face-to-face classes tubtub sa bulan sang Agosto. 7 ka mga banwa sa probinsya sang Leyte apektado sa African swine fever. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 23, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabato. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor dira sa Facebook. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon. Una-una gid migo ta Alex Montezao ara na siya. Ara gid siya. Erla Vega ha. Tanan niya programa, Action Tanan Boy. niya programa. Ara gid niya si Alex Montesa, feeling ko gani Action Boy ng pati drama, butang ka pamati pag siya. Dra naguro na kuha sa manok nga pula nga drama ay, ang manok nga pink niya. Naghimo sa malay ng manok man niya. Feeling ko man. Himuan ta na mi drama ang manok nga pink. Ika man to sila guro kabiruhin naman abing manok nga pulo nga pink abi. Oo. Kaya gang kanding. Nagakiyay-kiyay. Erla Vega, good morning man. Kelly Jelly, of course. Good morning dira sa USA, sa pamilya Rifuela. Dialagdon, Nagor, Apil, kag Torreno sa Barangay Pandanon, DSB, kag kay Beboy Villasor sa Angsim o Sectoral. Raul Gavile, kag kay R.R. Tuparan Montua Rehinio, isa ka matugnog Barangay Payaw, daw hindi ko magbangon ga kurog mga kaunuran ko. Sige lang, mugin na. Sige. Veronica Balyado si Charles. Jocelyn Kalamaan, good morning man. Kay Delilah Taylor sa kay Iya Treyas Homoles, good morning mandra sa imo. Sa kay amigo naton Juan Bolgalio, good morning. Bia Jonathan, tamyaw niya si kumari niya Vanessa Mayo. Good morning. Good Good si morning. kong paring Bia Jonathan Pisan pisa no? Ambay sa ako ng kumaridors nang kasi gusto mo pabugas. Ay, tikay ko yung kakaon rice na subong. Nagpadlawat sa bugas, madlawat sa bugas. Oo, gapa, ano siya, bunggang negosyo, subong gapa utang siya bugas. Rice So, sa mga gusto na magutang bugas, ara, i-PM nyo lang si paring Bia Jonathan. Pero bayaran nyo man. Bisa sinulang. Pero dapat, yung may ano pa, may requirements, Action Boy birth certificate. Birth certificate, mayor's permit. Ihata ko karon Montoya aga pa drive ko balaga pamati kami ni Mrs. Lakyan pagkabati na mo kay Action Friend paglaga pag lawag niya Carol Montoya lingko ara na siya aga pa sa temprano pa si Miss Carol. Sige ay kag no sang barangay Karabalan Action Doors Ay kalay. Move on na tatasyo. Siling ni RR. Linay. Iya, gida Hindi sa pwede. Kuha ng, Diyosa. Ala kadlay, isang Diyosa. Diyosa, sang banana. Banana Festival, mandabla kang Amon Action Boy. Ay, galay ka. Di ba la Castellana, Banana Sa Festival? damo da saging man? Ati guro, yung puta nga aging ngadla na tayo banana. Alma del Mundo Cordero. Good morning. Joval Trinidad. Kay Lucy Morningstar. Hindi masagang kuno kagwapa. Nakalabaan sa hindi masagang. Pwede si Ma'am ni Guro, no? Ma'am Lucy. Hindi masagang kagwapa na. Sige, nakalabaan kasi hindi masagang ba? Marie Antoinette Piliado. Sige kay Francine Natalie Bautista. Mary Escobar. Maria Luz Grijaldo Macunat, of course. Happy birthday, gali. Kita pag-greet nilang si Zaiki Prairie. Happy birthday. Happy birthday, Zaiki. Happy nga mga galan mo ka mga unique. Birthday ka unique Action Boy. Di naging kwa man. Philip Isulat, dira sa may Buen Retiro sa Talisay City. Sa kay amigo ta Noel Amar, arat na siya. Yes, Sir Noel, good morning. Dira sa may Canada.
Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Bella. Sige, go. Action doors. Oo. Kay Michelle Sayo, good morning man. Kay si Migo mo Action Boy, Turco Jungko. Si Sir Turk sa Leia Cadenas. Good morning, dra sa may Barangay La Granja. Ryan Bailen Vinson, good morning man. La Granja, La Carlota, Action Boy, no? No, Sir Noel Amar. Sir Boy, nagluto si Mrs. sang arroz caldo. Wow. Chicken ay. Timing, ha? Chicken. Oo, kaya do, wala mo kakita, as caldo nga baboy, do kasumpod. Okay na, kita. Wala ko katilaw, Action Boy, chicken lang, get. Katila ko na Roscal, doon kanding ang ina. Ay, kalain. Angit-angit. Wala. Ako Chicken wala man. lang, get. Kay JR Pelagio, good morning, dra sa Maya Singkang Airport, Pelagio, family. Kay Joaquina Daril Quanico, good morning man, pa shoutout Quanico family. Kay RR, Dorel Cabato 26, bugal nga tiglawas ang Home of Banana Festival. Ay, kalain. Estudyante ni Jigger nga maninoy gapon sa bunyag. Wala ko na teacher si Sir Jigger yanan. Fake news si RR. Wala ko na teacher si Sir Jigger. Kilala ko lang siya nga teacher. Kaya Billy Yang, good morning, San Carlos City. Fake news gidyo tayo. Kaya gambalang ko si Jigger, guro yangan niya. Ay, dyan, tinamo na si Dorel sa... kasi namon niya. Oo, kahit sa maestro sa eskwelahan mo. Yes, sang una. Sa Karabalan, elementary school. Grade 1 ka grade 2 lang ko actually, Action Boy. Yes. Kaya, di na to. Kaya, Roan Ong. Good morning, dra sa may tamyo ko no kay LV Store, dra sa Cadiz Viejo. Salamat. You're welcome. Namit chicken, arroz caldo, Sir Boy, sa matugnaw nga panahon. Yes, correct. Billy Yang, good morning, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, arin na siya. Kay Doc Matthew Mayo, sang Minnesota, sa Rochester, Minnesota. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka tricycle driver ang ginlutang sa sulod mismo sa Apuluyan dira sa Purok Linya, Barangay Kabug, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Eduardo Cataraha, legal sa Pangindaron. Sunod sa 50 anyos nga babae kag kaingod sang biktima, nagapanyapon gining si Cataraha sa ginsulod sang 3 ka armado nga malalaki kag gintiro. 5 ka masud-asud nga lupok ang napatian sa mga residente sa lugar. Gilayo naman nga nagpalagyo ang 3 ka mga armado nga kalalakinan. Ginahibalo pa karon sa kapulisan kung ano ang motibo sang sini nga krimen. Ginalantaw sa Police Station 2 nga droga ang rason sa pagkapatay o kung pagpatay kay Medeline Benignos, 29 anyos, dalaga kag pumuluyo sang Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sabado sang gabi sang gintiro sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 nga armas lothang si Benignos sa South Capitol Road, Barangay 8, Siyudad sang Bacolod nga nagresulta sang iya kamatayon. Suno kay Police Lieutenant Andy Ofalia, Deputy Police Chief sang Police Station 2, ginasuspetsohan si Benignos nga asset sa isa ka drug enforcement unit. Suno kay Ofalia, antes ginpatay si Benignos atong Sabado sang gabi, nakikita pa ini sa isa ka kilala nga drug personality nga bag-o lang makagwa sa presuhan matapos maka-apply sang plea bargaining agreement. Magluwas sini may impormasyon man nga nabato ng Police Station 2 nga may anay amo si Benignos nga drug personality nga ginpatay sa area sa Police Station 3 sang nagligad nga tuig. Suno kay Ofalia, wala pa nila makilala ang 2 ka persona nga nagpatay kay Benignos. Ginakabig naman sa Police Station 2 nga solve na ang kaso sa pagpatay sa anay katapos ang Philippine Army nga si Salvador Regalado alias Badong
42 anyos, soltero, kag temporaryo nagapuyo sa Halandon Street, Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ini matapos nag-execute sa affidavit of non-interest to file action ang pamilya ni Regalado sa Police Station 2. Sunod kay Police Lieutenant Andy Opfalia, Deputy Chief of Police sa Police Station 2, gin-cremate ang bangkay ni Regalado kag indala sa siyudad sa Iloilo, sa din siya nag-aistar. Duga man ni Opfalia, drug surrenderer si Regalado sa siyudad sa Iloilo, kag diri lang panago sa siyudad sa Bacolod. Si Regalado gintiro sang riding in tandem sa atong Pebrero 9 sang gabi sa Landon sa mismo lugar sa Barangay 2. Nagpabutsyag sang kabalakang hanay sa mga negosyante sa syudad sang Bacolod angot sa sunod-sunod nga kaso sang pinatsanay sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI President Frank Carbon nga iniman ang nagresulta sa ila pagistoryahanay subong man pagsugtanay sa pila katikang nga himuon. Sulo kay Carbon, partikular nilang na istoryahan ang pagpa-activate sa Motorized Anti-Street Crime Cooperative o kon MASCO nga amo ang magalibot sa mga dalanon sang syudad agud masiguro nga mapaiway ang insidente sang pagpatay nga kaymuan sang riding in tandem. Samtang ginapilar ni Carbon sa kapulisan niya kun maghimo hindi pagkabigon bilang isolated lamang ang kaso sang pagpatay tungod ako sini ang impact sa mga negosyo partikular na sa mga investor nga may pagpangduha-duha nga mag-invest bangod sa amo nga kaso. Samtang tatlo naman ka maaksidente sunod-sunod nga naglunta sa Dalan Lacson sa Barangay Bata, siyudad sa Bacolod kagabi. Ang unang aksidente naglunta sa Dalonson flyover sa din imulbado diri ang isa ka motorsiklo kay isa ka pasaheng nga jeepney. Pilason ang driver sa motorsiklo sa amo nga aksidente. Samtang ang sunod nga aksidente nagluntad sa may tila na yon nga flyover sa Dalan Lacson, Barangay Bata. Imulbado sa aksidente isa ka pasaheng nga jeep kay isa ka motorsiklo. Pilason man ang 11 anyos nga lalaki nga pasahero kang duha ka mga persona nga sakay sa isa ka motorsiklo. Ang ikatatlong aksidente nagluntad mga 10 metros lang kalayoon gikan sa natabuan sa ikaduha nga aksidente. Imulbado diri sa ang duha ka mga motorsiklo kag may isa nga pilason. Gindeklarar naman nga patay ang mag-live-in partners amtang pilaso naman ang upod nila nga bata sa aksidente nga nagluntad sa National Highway sa Hacienda Manuel Co. Barangay Pandanon, Banwa, sang Bursa, malas 10 sang Domingo sang gabi. Ang mga nagkalamatay ang ginkilala nga Sanday Arnel Calalas, 27 anyos, kag Jessa Laranio, 22 anyos, samtang pilason naman ang ginkilala kay Jesnel Calala, isa ka menor de edad, kag tanan nagapuyo sa purok paradahan sa amuman nga barangay. Sudo kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang hepe sa Murcia PNP, nagapauli ang mga biktima sakay sa motorsiklo sang nagbunggo sa nagaparking nga truck sa kilid sang karsada. Dugang pa ni Tabuhara bangod nga nagaulan kag medyo madulom ang lugar, posible nga wala matulupangdan sang driver ang truck. Nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo ang mag-live-in partner, bangod wala sila sang helmet nga gintunaan man sang ila kamatayon. Estable naman ang kondisyon sang bata. Gilayon man nga nagsungka ang driver sang truck nga si Hans Oiko, 19 anyos, kay nagapuyo sa barangay Igmayaan, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ginahulat pa kung ano ang desisyon sang pamilya sang nagkalamatan. Patay man ang isa ka 28 anyos nga soltero sa gindutang sa Sitio Plaza, Barangay Limere, Banwa sang Calatrava, mga alas 6 ang takna sang gabi sa tuong Pebrero 21. Ang biktima kilala kay Dindo Villacorte kay bumuluyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava PNP, nagapungkog si Villacorte sa isa ka vulcanizing shop sa may nagdulog nga motorsiklo sakay ang 3 ka tawo. Isa sa ila na panahog kag naghambal pa nga mapabulkit kag dalahunos ang armas lutang kag ginlutang ang biktima sa makapila ka beses kag gilayon nagpalagyo. Gininga dala sa ospital sa San Carlos City si Villacorte apang gindeklarar nga dead on arrival. Na kuha naman sa otoridad ang 6 ka basiyo kay isa ka balines ang kalibre 45 nga pistola. Duha pa din Diape ang napatay na preso na sadto sa kaso nga pangawat, pero ang anggulo nga natutukan sa investigasyon amo ang pagtimalos sang iniaktibo pa nga miyembro sang Acro Fraternity. Ginaresto naman ang isa ka lalaki kag preso karon sa custodial facility sang Talisay PNP matapos makuhaan sa armas lothang sa Ayala North Point, Barangay Zone 15, siyudad sang Talisay. Ang nadakpan ang ginkilala kay Arkedeo Makilang, 29 anyos, kag nagapuyo sa Barangay 33, siyudad sang Bacolod. Una nga gindakop sang Talisay Special Action Team akon SWAT si Makilang bangod wala nagasuksok sang face mask apang nagpanginbadlos. Ini kag nagtuyo pa nga magpalagyo rason nga napilitan ang otoridad nga sisaon kag nakit-an nga nagasukbit sang isa ka improvised 12 gauge shotgun o kon sulpak kag may duha ka bala nga wala nakalupok.
Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas dathang kag paglapas sa Article 151 o kung ang ordinansa nga nagamando sa pagsuksok sang face mask. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Presidente Duterte wala nagapasugot sang face-to-face classes tubtob sa bulan sang Agosto. Santang 7 ka mga banwa sa probinsya sang Leyte apektado sang African swine fever. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang milsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang milsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag Susan Gonzalez, good morning dira sa imo. Sakay Jaja Castellon Sabroso, watching from Payatas, Quezon City. Edeline Brihildo Estacion from Banga. Di ng Banga man, Saklan. buta, hindi ko familiar Action Boy sa lugar. Kay Jola Garcia, good morning dira. Luz Bora sa taga Kayumit, Central Hawaiian. Good morning. Len Malabon. Kuan Guronin, Nel Guronisa. Sa pamilya ko sa Barangay Santander Isabela kay Mama Jelay Mitch kag duha niya kabata. Si MJ, si AJ, kag sa taga Stargao, sige lang. Siargao na Siargao. Siargao, oo. Sige. Baby Kyle Valando Barredo, good morning man. Marvin La Chica Hurada. Kang taga Senda Carmen ko no pamilya Hurada kag La Chica family sang Murcia ginatamyaw niya. Sige, Aksyon Kay Baby Kyle Velando Barredo, good morning. Kay Marvin La Chica Horada. Dira sa may... Ay, ginabasa mo na ganun. Loren Magsiko. Dira ka na? Sunobar. Si Lorena. Loren. Lorena Magsiko Sunobar, good morning. Hindi na sa banks mo. Kasi kuan bala, Bailan na pala akong banks. lipod sa imo mata. Ay, hindi Hindi Dra sa may UK, nagapamati siya, Action Boy, maayong aga. Kaya, sino ni Lidio Pelegones Jr. Good morning, man. Hambal ni Dennis, kapalagpat ko ng CRR. Kalay. Jerry Azero Jr., good morning. Hambal ni RR, diin ka na grade 3. Ay. Sa Mindanao R, sa Notre Dame of Midsayap College.
Kaya... Hindi ko ano mas hindi gagawin ako na grade 3. Ayan nagrekta ako grade 5. Kalain. Sige. Maria Luisa Melos, good morning madrasay mo luing. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro. Wing Morales. Kay Toto Torres. Good morning sa imo to. Abraham Apawan. Belated happy birthday, Bam. Madrasay mo kahapon birthday ni mo, no? Yes. Ed, kapitan. Bago lang ko kita kay Kap. Ed Pregua, ABC President sang Isabela. Good morning din sa imo, Kap. Sige, Aksyon Doors. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Yolanda Alcayaga Galiegar, good morning man. Keep safe. Okay. Christine Minyes Villalobos, good morning Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel. Good morning man sa Energy Fans Club. Dara sa may Pandanon DSB. Nora Fe de la Torre Malikse, good morning from La Granja, La Carlota. Kay Lahaw-Lahaw ni magbasa Aksyon Boy, Gigi. Good morning, Aksyon na Boy, Duran, kompleto, balanan. Sige, hataw na balita. Tamyo ko lang, si Edwin Espilita, maayo lang nga pag pamubod karon sa imo fighting cock. Puwerte ba na? Fighting cock. Inugbo lang nga manok. Donna Navarte Macario, good morning man. Pamilya Benedicto Mendez, Hacienda Santa Teresa, Pocatod, Binalbagan, ginag-greet ka mo ni Alex Monteza. Jocelyn Abuan, good morning sa iya kuno utod ni si Uting Herota. Sangkarabalan. Uy, gali. Duway ko ni kabati yaw. From Cavite. Wala ko, hindi ko bilagawan. Huwag ka man ito ka-tinner. Gani man. Happy birthday lang anay gali sa future daughter-in-law ni Juan Bolgalio, bla? Si birthday sa Brianna. Brianna or Bri. Ang hayo ni si Bri. Si Bri. Brianna, future daughter. Kita ko ni siya, gwapa ni siya. Of course, ngalan pa lang, Aksyon Boy. Yan, Brianna, happy birthday. Happy Dira sa birthday. Las Vegas, Nevada. Yes. Kay, sige. Rodeline Alvarez Bayabado, good morning man. Jonaline Grandia Prostano, tamyo ko lang Barangay Tumina, Kawayan, Family Postrano. Grandia Fajardo Chavez. Dira sa may Parañaque City, nagalantaw siya. Kaya Rosemary Kabugwason, good morning. Dira sa may Kubay. Sige, Aksyon Boy, go. Joseph Pacifico, good morning man. Gamonitor sila sa Pusoy, Kapihan, San Enrique. Kay Rosalinda Buenafe, kay Leti Cerveza, ginatamyaw man. Ronnie Villanueva, good morning sa asawa ka si Carol. Hindi to si Carol, munto yung asawa. Yan lang niya Carol. Jonah Gion, kay Claire Alvarez, watching from Paricoy Eatery. Sige, standby sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag Numero 1. Sa aton na Aksyon Radio Philippine Standard Time, Los 6:29, sa aton mga balita nasyonal, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala magsugot si Presidente Rodrigo Duterte nga magbalik ang face-to-face classes tubtob sa bulan sa Agosto subong nga tuig. Sunod kay Roque, hindi gusto sa Presidente nga mabutang sa lang-alang ang kabuhi sa mga estudyante kag manunudlo tubtob nga wala pa sang may nabakunahan. Apang ginklaro ni Roque nga mahimo i-konsiderar ang face-to-face classes sa bulan sa Agosto sa mga lugar nga may manubo nga kaso sang COVID-19.
Ginpahayag sa isa ka top officials nga yara na sa advanced talks ang Pilipinas para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine sa Russia apang mayara lamang sang data nga kinahanglan para makahimo sang pinal nga desisyon ang Food and Drug Administration kon FDA. Suro kay Philippine Ambassador to Russia Carlos Soreta, nagapadayon ang pag-istoryahanay sang duha ka partido kag sa karon nagahulat ang FDA nga mong basehan sa desisyon kag posible pagbakal sang Sputnik 5 vaccines nga gamiton sa vaccination program sang Pilipinas. Dugang pa ni Soreta, mayara man sang inisyal nga pag-istoryahanay nga ang Russia magatukod sa manufacturing plant para sa ila bakuna diri sa Pilipinas, pareho sang ila ginhimo sa South Korea kag India. Apektado naman sang African swine fever ang siyam ka mga banwa sa probinsya sang Leyte. Ini ang ginkumpirmar sang Department of Agriculture pagi kay Eastern Visayas Information Officer Francis Rosaroso. Sunod kay Rosaroso, ini nga malugar ang inakipan sa mga banwa sang Abuyong, Burawen, Dulag, Javier, La Paz, MacArthur, Palo, Pastrana kag Tanawan. Bangod sila naglambot na sa 4,000 ka mababoy ang ginpamatay para mapungka na paglapta sang ASF. Ginaprobahan na sang Senado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang hagna nga nagahatag sa presidente sang poder agon i-suspend ang natala nga pagpasaka sa contribution rates ng Social Security System o kon SSS sa panahon sang national emergency o kon may kalamidad. Sa 21 ka boto ginaprobahan sang Senado ang Senate Bill number 2027 nga gin-sponsor ni Senator Richard Gordon nga nag-amyenda sa Social Security Act of 2018 nga ang tuyo among amat-amat nga o kon amat-amat nga pagpasaka sang monthly premium contributions sa mga miyembro sang SSS. Sa idalom sang layi, mahimo nga mapostpone ang schedule increase sang tubtob 6 ka bulan kag mahimo nga mapalawig sang 6 pagid ka bulan. Samtang ginpahayag naman ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Ilazar nga 70.14% sa mga katapos ang PNP ang handa nga magpabakuna ang magpabakuna. Ang nabili naman nga 29.6% ang naga-86% ang nagaduha-duha iya nga magpabakuna apan nagalawom si Ilazar nga madugangan ang personnel nga magpabakuna. Sa press conference gipahayag ni PNP Chief General Debold Sinas nga handa ini nga magpabakuna sa atubang sang publiko. Ag sa katapusan nga balita national, ginaduso ni Albar Representative Joey Salceda sa Department of Finance kon DOF kag Bureau of Customs kon BOC nga magtukod sing task force nga magatutok sa fuel smuggling sa pungsod. Suro kay Salceda nadulaan sa ginabulubanta 357 bilyones pesos ang gobyerno nasyonal bangod sa fuel smuggling umpisa tuig 2010 tugtog tuig 2019. Dugang pa ni Salceda nga nagsaka man ang revenue losses bangod sa gin-implementar nga tax reform for acceleration and inclusion of train law. Palayag pa ni Salceda pagatawgon ang pagatukuron nga task force paihi nga tuyo magplastar sa programa kag audit nga magadakop sa mga smuggle gang sa gatong. Aksyon Radio Philippines sa Standard Time, las 6:33. Good morning lang dira sa kay Edsel Del Mar sa Cebu, kay Riza Alvarez sa Minnesota, USA man. Good morning. Yasa kay Cardones, mayang aga. Standby na kita mga aksyon sa action report sa kan portion upod action Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kaba. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.